Mga puso, sa sunod sa apat katuig, madamo na kita sa mga balita kay istorya nga gintutukan. Gani ang amon pasalig, nga padayon man kami nga maghatag sang serbisyong totoo sa kabisayang nakatungdan. Happy 4th anniversary mga kapuso! Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Tion mag-alas 5 sang hapon, ang ini nga matinaga ang nangin indikasyon nga magpungko na. Magtanaw kang magtutok, bango din bukada na sang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Ang nahauna nga Unified Hiligaynon Newscast sa rehiyon. Daw sang sanulang subong, apat katuig na kita nga nagaulop danay. For the win ng mga balita nga hitik sa impormasyon. For the commitment to serve sa komunidad. For the love sa mga kapuso sa bugos ng Western Visayas. Padayon kami nga maghatag sang serbisyong totoo. Ang aton ikaapat nga tuig na punan sang mga pagtilaw. Dako man ang nanging pagpanghangkat dala sa pandemya. Sa piyak sini, pagi sa inyo suporta, padayon kami nga nagatinguha nga maghatag sang matutuod nga istorya sa likod sang mga balita. Magluwas sa pandemya, ululupod kita sa buong nga tuig sa kampanya nga dapat totoo. Sa election 2022 coverage, ginhimay-himay sa inyong programa ang tagsa ka mga kandidato, ilabi na ang mga nagpapili sa national nga posisyon sa ilang mga kampanya sa rehiyon. Bangod local news matters, kabahin ang bugos sa puwersa sang OWVE sa pinakadakong election coverage nga naghatag sa mga live report halin sa pinakaunang botante sa presinto, tubtob sa pagpanumpa sa mga bag-o nga lider. Highlight man ang ginpatigay ni GMA Masterclass Series sa Iloilo City kag Bacolod City. Sa rin ginhanas ang mga pamatanon nga mangin maalam sa ilang pagpili pagi sa Masterclass Panel of Experts. Magluwas sa mga balita, madamo man kita sa nakilala kag nakuhaan ng inspirasyon sa aton naglaylay nga istorya kag nakadtuan nga destinasyon. Doon naman sa OWV ang pagbulig, pinagi sa ipa 1 Western Visayas mo, kag bulig kapuso. Sa amon ikaapat nga tuig, nagapabili ng amon permisa nga hindi maglubad ang tugan nga serbisyong totoo para sa aton mga kapuso all over the region. Buong puso kami nga magaserbisyo. Buong puso para sa Pilipino. Obod Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.